Ngayong aga mga utod ko kay Kristo, ang ining santos nga misa ginahalad para sa mga masunod. Thanksgiving of Alma May and Kiara Danis Nofiar, for the birthday of Hilda Rivero by Pau Jamboy, for the healing of Cathy Pizon Piamonte and safe travel of Mahila Jinyu, for the repose of the souls of the following: Jerry Baitan Yap family, Attorney Jose Romy and Asuncion by Edith Maranyun and family, Dr. Hill by Halyaris family, Maria Luisa, Maria Edna, Maria Teresa, Florita Consuelo, and Juanito by Aguirre family, Vince Andy, Rubio, Eden, Ellen, Remy, and Martiniana by Emily Sobretodo, Crescencia, Prisciliano, Ezekiel, Otilia, and Maria by Maritel Soliesta, Efren, Helen Piano, Jobol by Rosemary Piamonte and family, Gregoria, Edwin, Teresita, Bonifacio, and Marshall by Dani and Lerma Luzari, Judith by Neri Villaluna Sr., Ninfa and Dante by Ricardo Belicina and family, Belicano and family, Bernard, Loreto, and Natalia by Ramones family, Filipa, Ponciana, and Felix by Princess Guamin. Palihog magtindog ang tanan kang magbulog sing aktibo sa aton santos nga misa. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo'y aba sa inyo. Kagyaraman sa imo. Mga utod kilalaon nato ng aton mga salagon, mangintakos kita sa pagsalibrar sa ning balaan ng mga misteryo. Tanan, nagakumpisar ako sa Dios. Na makagagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angeles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampon ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluy sa tanan Diyos, nga makagagahom sa tanan, ay sa napatawad ng aton mga sala, tuitiyan kita diya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Sa duta paghihitay sa mga taong ngayon nahangutan, o Ginoong Diyos, Haring nga langit no, Diyos na amay makagagahom sang tanan. Nagkadayaw kami sa imo, nagapangulahan kami sa imo, nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami sa imo, nagapasalamat kami sa imo, bangod sang dako nga himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitaasan. O Ginoong Yesu Cristo, ug tungana, o Ginoong Diyos
mangamuyo kita. O Diyos, imugin pa isa makatawan sa nagkalain-lain nga rasa, di ba sa pagkilala sang imong ngalan, itugot nga mga nataw liwat sa bunyag, magyu sa tungod sang ila pagtuo, kag sang ila mayo nga mga binuhatan, ginapangayo nam nini sa imo, pagi kay Hesu Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa mga binuhatan sa mga apostoles. Sadto nga mga inadlaw, samtang nagauyat ang tawo kay Pedro kag kay Juan, natingala ang tanan nga mga tawo nga nagdinaguso sila sa duog nga ginatawag Portiko ni Solomon. Sang makita ni Pedro ang mga tawo, nagsiling siya sa ila. Mga taga-Israel, nga abala na tingala kamo sini. Nga na gintulok gid ninyo kami. Nagahuna-huna bala kamo nga mapalakat namon ini nga tawo paagi sa amon gahom o kon pagka-Diyos nun. Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac kag ni Jacob, ang Diyos sang aton mga katigulangan, naghimaya sang ialagad nga si Jesus. Inyo siya gintugyan sa mga otoridad sang banwa kag inyo ginsikway sa atubangan ni Pilato, bisan pa nga buy-an kung tani siya ni Pilato. Balaan kag maayo siya nga tawo, pero ginsikway ninyo siya, kag ginpangabay gid ninyo si Pilato, nga sa baylo kay Jesus, buy-an niya ang isa ka tawo nga manugpatay. Gani hindi ginpatay ang nagatuytoy sa mga tawo pak, pero ginbanaw siya sang Dios, kagkabitanan mga saksi sini. Ang gahom sang iyang ngalan amo ang nag-ayos sini nga tawo. Ining inyo nakita kag nahibalaan nahimo tungod sa pagtuo sa iyang ngalan. Kag ini nga pagtuo sa kay Jesus, amo ang nag-ayos sa iya sing bugos nga inyo karon nakita. Kag karon mga utod, nakahibalo na kamo nga ang inyo pangulo naghimo sini kay Jesus. Tungod kay wala kamo nakahibalo, madugay na ang ginpahayag sang Dios nga paagi sa tanan nga mga propeta nga ang si Kristo kinahanglan mag-antos panas ninyo ang inyong mga sala. Agod mag-abot ang panahon sang espirituanon nga kabakod halin sa atubangan sang Ginoo, kag iya ipadala si Jesus nga amo si Kristo. Ngang iya nga nangadaan na pilian para sa inyo. Kinahanglan magpabilin siya sa langit tubtob mag-abot sa tion nga pagpabuhon ang tahanan nga mga butang suno sa ginpabutiag sang Dios sang una papaagi sa iya balaan nga propeta. Kay si Moises nagsiling, ang Ginoo nga inyo Dios magapadala sang isa ka propeta nga inyo kasimanwa. Subo nga ginpadala ninyo ako. Dapat ninyo pamatian ang tanan nga ginasiling sa inyo. Ang hindi magpamati sang ginasiling, sang amo nga propeta, pagapainon sa banwa sang Dios, kag pagalaglagon. Kag ang mga propeta lakip si Samuel, kag ang mga naulihipas sa iya, nga may mas mensahe,
tanan sila nagtagna man sa sini nga panahon. Ang mga ginsaad sang Dios paagi sa iya mga propeta para gid sa inyo nga katigulangan. Nagsiling siya kay Abraham, paagi sa imo kaliwat pagaibendisyonan ko ang tanan nga mga tao sa kalibutan. Gani, gimpili sang Dios ang iya alagad kag ginpadala sang una sa inyo sa pagbendisyon sa inyo agod bayaan ninyo ang inyo malaot nga mga pangginawi. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. O Ginoo, Ginoo namon, ang imo pagkahalangdon makita sa bugos nga kalibutan. O Ginoo, Ginoo namon, ang imo pagkahalangdon makita sa bugos nga kalibutan. O Ginoo, Ginoo namon, ano gid bala ang tawo nga imo siya dumdumon? Ang ahaw nga tawo nga imo siya sapakon. O Ginoo, Ginoo namon, ang imo pagkahalangdon makita sa bugos nga kalibutan. Pero ginhimo mo siya nga kubos lamang sa imo. Ginkoronahan mo siya sing himaya kag dungganon. Ginpagahom mo siya sa tanan nga imo gintuga. Ginpadumala mo siya sa tanan nga mga butang. O Ginoo, Ginoo namon, ang imo pagkahalangdon makita sa bugos nga kalibutan. Sa mga karnero kag mga baka, kag sa talunon nga mga sapat, sa mga pispis kag sa mga isda, kag sa tanan nga mga tinuga sang kadagatan. O Ginoo, Ginoo namon, ang imo pagkahalangdon makita sa bugos nga kalibutan. Alleluia. Daw ano kantahon sini nga adlaw nga ginhatag sang Ginoo. Magkalipay kita kag maghinugyaw. Alleluia. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyaraman sa ang imo. pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay Lucas. Himaya sa imo, O Ginoo. Sadto nga panahon, ang duha ka gindutunan nagsaysay sa ila sang nahanabo sa dalanon. Kag kung paano nila nakilala ang Ginoo sang pagpamihak-pihak niya sang tinapay. Sang nagapanugid sila sini sa ila, sang hinali nagpakita sa Jesus sa tunga nila kag nagsiling sa ila ang pagidait sa inyo. Hinadlukan kag kinulbaan gid sila kay nagahuna-huna sila nga nakakita sila sang kalag. Pero nagsiling siya sa ila nga abala nga natublag kamo, nga nagapangduha-duha kamo. Tan-awan ninyo ang akon mga kamot kag mga tiil, kay ako gid ini. Hikapan ninyo ako kag mahibalaan ninyo, kay ang kalag wala sing unod kag tulan, subong sa ginatanaw ninyo nga ako may unod kag tulan. Dako gid ang ila kalipay kag katingala nga daw indi sila magpati. Dayon ginhatagan nila siya sing sinugbang nga isda, kag iya ginbaton kag ginkaon sa tubangan nila. Dayon nagsiling siya sa ila, amo ini nga mga butang ang ginsiling ko sa inyo, sang kaupod pa ako ninyo. Ang tanan nga nasulat na hanungod sa akon sa kasuguan ni Moises, sa mga sinulat sa mga propeta, kag sa mga salmo dapat nga matuman.
Dayon ginbuksan niya ang ilang mga hunahuna sa paghangup sang kasulatan. Nagsiling siya sa ila, amo ini ang nasulat, ang Kristo dapat mag-antos kag pagabanhawon sa ikatlo nga adlaw, kag sa iya ngalan ang mensahe nanungod sang paginulsol kag kapatawaran sang sala dapat iwali sa tanan nga kapungsuran sugod sa Jerusalem. Kamo ang saksi sini nga mga butang. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Heso Kristo. Mayong aga sa aton tanan. Sa sini nga aton pagpamalandong sa gihapon sa Huwebes sang Oktaba sang Paskwa, kita ginadala sa step by step nga paghangup sang misteryo sang pagkabanhaw. Kag ang aton ebanghelyo subong nga adlaw is a continuation of yesterday's gospel of the encounter with the disciples on the road to Emmaus. Gani, ang mga gintutunan nga nakaupod sa kay Jesus sa pagpanglakaton, nagbalik sa Jerusalem. Kag sang pagbalik nila sa Jerusalem, yara sila sa isa ka lugar, nagpakita sa Jesus sa ila tunga. Kag ang una nga iya ginhambal sa iya pagpakita sa ila tunga, amo ini, paghidait sa inyo. Ang ini nga matinaga are not just polite words. Nga aman, we have to remember that these are the same disciples who ran away during his passion. Peter denied him, others abandoned him, yet the first thing Jesus gives them is not reproach. Wala gid nangakig, wala gid namuyayaw, wala gid nanumboy, wala gid singbisan ano. Christ gave them peace. Siguro kung ang Diyos masiling naton, kung may ihambal gubo sa aton, kung ano ang aton mga ginapang obra sa aton kabuki, masiling kita guro, tanan siguro nga saki sang pamuyayaw, kaakig, kag tanan na lang nga pwede mo ihambal guro sang Diyos sa aton. Kinapinsar nyo man na nga kung naisip tanan sang Diyos sang aton nga makasalanan kag makapag-istorya sa aton, napinsar nyo man na nga masiling sa sang tanan nga aton ginhimo nga batok sa iya. Kay kung napinsar mo na, magalain ang meaning sang ikaw hambalan nga paghidait yara sa inyo. It is one way of saying your past is no longer important. What you did to me doesn't matter anymore. As if it is erase. Wala na to. Hindi na to pagbalik. Kung ginbayaan nyo man ako, kung ginluiban nyo man ako, kung ano man nga pagpatalang ang ginhimo nyo batok sa akon, wala na to. Bagkus ako magasiling sa inyo, paghidait yara sa inyo. And this tells us something very important about the risen Lord. Because Christ does not condemn. Christ returns in order to forgive. He returns in order to restore what was broken. And above all, He returns to bring us peace. Mga utod ko kay Kristo, importante nga madakop nato ng ini nga realidad. Nga ang pag-abot sang nabanhaw nga Ginoo,
Wala na nagaisip sang nagliligad. Ang iya ginahimo is a way and a move forward. Let be bygones be bygones. Leave the past behind. We have to move forward and everything will be the same as before. Though kung hambalon mo, hindi nagit patas ang nagligad, pero ang namindiri nga na daw kaangay sa nagligad, ang subong mas mangin makahulugan. Nga amo ini. Tungod kaya magintutunan, they were so terrified and they thought they were seeing a ghost. And so Jesus does something very concrete. He shows them his hands and his feet. He even asks for something to eat and eats in front of them. Nga amo ini ang nanginsabat ni Jesus sa tunga sang mga makakulugmat nga reaksyon sang iya mga gidutunan. Because the resurrection is not just an idea. It is not a symbol. It is not only a spiritual encouragement, but resurrection is real. Amo ini ang gusto nga ipalabot ni Jesus, nga siya matuod nga buhi, kag hindi lamang isa ka masiling naton ila na dumduman nga daw si Jesus, kundi buhi nga tao. Resurrection is not about just a memory of who Jesus before, but Jesus now is the same person as before. Kag si Jesus nagpangop sa ila by opening their minds and their hearts what He has told them before. Importante nga mahangpan sa magintutunan kag kitaman sa sini nga mga realidad nga magabaton tuig-tuig sang sini nga paghangop nga aman kay kita dasig malipat. Kita dasig madulaan sang paglaom. Kita dasig magakalimot nga ang Dios sa aton kabuhi buki. Bisan pa nga may mga masalimuot kita na experience. And the experience of the disciple of Jesus' resurrection is for them to rekindle, to relive, to cherish, to vivify themselves that in the midst of all uncertainties, God is already there. In the midst of all the doubts, God is certain that He is risen from the dead. And His presence before them is truly real. Dasig kita makalimot sina, kaangay sa mga natabo sa gintutunan. Gani si Jesus sa ila, pagpakita sa ila tunga, sa pagkaon sang makunano nga may ara sila, kag sa pagpadumdum sang nagligad, kag sa pagpangop sa ila sang balaan na kasulatan, ila amat-amat nga nakangpan nga ang presensya ni Jesus hindi nakapareho sang nagligad, pero may kapareho gihapon nga presensya kag may lain na subong nga pag-insyende. Mga utod ko kay Kristo, initanan sa pagpangop niya sa iya magidutunan sa katapusan sa Jesus na siling. Ang Kristo magaantos agudto nga ang katumanan makimo. Ilabi na gid ang ginpanagna ni Moises kag sang mga propeta. We have to remember that in life there will always be suffering. But whenever we feel that we are suffering, we have to be mindful. We have to remember. We have to relish. We have to believe that Christ and God is alive. Kag kun buhi ang Dios, ano gid bala ang aton mga kalisod kag mga pag-antos.
madula ina. Manginwala ina sing kahulugan. Gani, kung may mga ginabatyag man kita, nga mga pag-antos sa aton kabuhi kag kabudlayan, simple lang. Dumduma nga buhi si Jesus. Buhi ang Diyos. Kabay pa, hindi kita malipat sina. Amen. Ang nabanhaw nga Ginoo nagpakita sa mga gintutunan kag ginatagan niya sila sang iya pagidait nga nagawala sa mga sala. Kabay pa nga maghari ang pagidait sa aton tagipusoon kag sa kalibutan. Ang aton sabat, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, ihatag ang imo paghidait sa kalibutan nga nagabatas tungod sang kahikaw, kahakog, kag pagka makinaugalingon sang tao. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ihatag ang imo paghidait sa kalibutan nga nagakaguba tungod sang polusyon, kag walay untat nga pagkalkal sang mga mineral, kag iban pa nga manggad sang duta. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ihatag ang imo pagidait sa mga tawo nga ginagamhan sang kahadlok, sa mga nagakinahanglan sang imo paglugpay, kag sa mga nagadumdum nga dawala na sila sing pulos. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ihatag ang imo pagidait sa mga ginahingabot, tungod sang ila paghimakas nga nagmaglungtad ang katarungan, kag pagidait sa katilingban, kag sa pungsod. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ihatag ang imo pagidait nga walay katapusan sa amon pamilya, kauturan kag mga abyan nga nagtaliwan na sa sining kinabuhi. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Diyos nga mo na maing pagi sa pagkabanhaw sang imo anak, giniusa mo ang kalibutan sa imo, sa amon pagpasalamat sa bugay mo nga paghidait. Kabay pa nga kami man mangin alagyan sining pagidait pakadto sa iban nga mga tawo. Amen. Magpangamuyo kamo mga auto dagod ang akon kag inyo sakripisyo mahamutan sa Dios sa may nga makagagahom sa tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bug-os niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, bato na mga dulot nga mon ginakalat sa pagpasalamat tungod sang bago nga kabuki nga nabaton sa mga nabunyagan kag padalia sa amon ang pagpanghikot sang imo grasya. Ginapangayo naman nini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yaraman sa imo, ibayaw ang inyo kasing-kasing. nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kagangay gid.
Takus kagangay gid, higo ka mapuslanon samon kaluwahasan, ngamon gid ikaw dayaw no Ginoo sa tanan nga tiyon, pero labi na gid sa sining balaan nga adlaw, nga ginahalad si Kristo ngamon Kordero Pascual. Siya gid among matuod nga Kordero, nga nagawala sa mga salasang kalibuhutan, pagi sa iya pagkamatay, gindawg niya ngamon kamatayon, kag pagi sa iya pagkabanhaw, ginuli niya liwat sa amon ang kabuki. Tungod sini, ang bugos nga kalibutan, nagalinugyaw sa dako nga pagkinalihipay, ang mga angheles, ang mga arkangheles, kag ang tanan nga mga tinugas sa langit, nagambas ang kalantawon sa imong himaya nga nagasiling. O labing maluluyon nga amay, pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo, batuna kag bendisyon ining mga dulot, ining balaan kag putli nga sakripisyo. Kinakalad namon ini sa imo labi sa tanan, para sa imo Santa Iglesia Katolika. Bantay siya kag dumalaki, hatagi siya sing pagidayat kag paghiusa sa bugos nga kalibutan, upod sa mon Santo Papa nga si Leon, sa mon obispo nga si Medifil, kag sa tanan nga mga obispo nga nagatudlo sang pagtuluhan niya Katoliko, agin paalinton sa mga apostoles. O Ginoo, dumdumang imo mga alagad nga amon karon ginapangamuyuan. Dumdumaman ang tanan nga nagatilipon diri karon, nga ang ila pagtuo kag katutom imo nahibaluan. O walay katapusan buki kag matuod nga Dios, akon ginahalad kag sila man nagahalad sa imo, sining sakripisyo sang pagdayaw, para sa ila kaugalingon kag sa ila mga kauturan, sa kapatawaran sang ila mga sala, kag sa kaluwasan nga ila ginalauman. Sa kimpit nga paghiliusa, amon ginasaulog ining balaan nga adlaw, sang pagkabanhaw sa imo Ginoong Hesukristo, amon ginadumdum kag ginapadungdan labi sa tanan, si Santa Maria Virgen gihapon, kag iloy sang amon Dios kag Ginoo nga si Hesukristo, ang iyabana nga si San Jose, ang imo mga santos apostoles kag martires, Pedro kag Pablo, Andres, Santiago kag Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon kag Judas Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan kag Pablo, Cosme kag Damian, kag ang tanan nga mga santos tungod sa ila pahanungdan kag pangamuyo, buligi kami sa tanan nga tion. O Ginoo, batuna ining mga dulot sang imo mga alagad, kag sa imo bugos nga panimalay, amo man ini ginahalad para sa ila nga ang ila mga sala imo na ginpatawad, sanggin pakataw mo sila liwat paagi sa tubig kag sa Espiritu Santo. Hatagi kami sing pagidayat sa amon mainadlaw, luwasa kami sa dayon nga silot, kag isipa kami upod sa imo mga pinili. O Amay, pasantos sa kag himbita ini mga dulot,
pagi sa imo gamhanan nga bendisyon. Agod nga imo ini mahamutan, kag makimo man ini para sa amon, nga lawas kag dugo sang imo hinigugma nga anak, kag amon Ginoo nga si Jesucristo. Sa besperas sang iya pag-antos, iya ginkuha ang tinapay sa iya balaan nga mga kamot. Kag samtang nagatangla siya sa langit, sa imo o Dios iya amay nga makagagakom, nagpasalamat kag nagdayaw sa imo, iya ginpamihak-pihak ang tinapay, kag ginhatag sa iya magidutun-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini, kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan tungod sa inyo. Subong man pagkatapos ng panihapon, iya ginkuha ang kalis sa iya balaan nga makamot. Nagpasalamat kag nagdayaw siya sa imo, kag iya ini ginhatag sa iya magidutun-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag maginom sa sining kalis, kay ini amo ang kalis sang akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula tungod sa inyo kag tungod sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo. Gani o amay amon ini ginakalad sa pagsaulog sa nga dumanan sang balaan nga pagkasakit ni Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, sang iya pagkabanhaw halin sa duog sa mga minatay, kay sang iya may mayaon nga pagkayab sa langit, gikan sa makayuhan nga imo ginhatag sa amon, ginakalad namon sa imo pagkahalangdon, ining putli nga ostya, ining balaan nga ostya, kag ining walay dagta nga ostya, nga mo ang tinapay sang kabuki nga dayon, kag ang kalis sang kaluwasan nga walay katapusan. Tamda kag batuna ining halad subong nga imo ginbaton, ang mga dulot sang imo alagad, ang matarong nga si Abel, ang sakripisyo sang amon amay sa pagtuo nga si Abraham, kag ang putli nga halad sang imo pinakamataas nga pari nga si Melkisedek. O Dios nga makagagahom, nagapakiluoy kami nga dalhon sa imo anghel ining halad sa imo atubangan dira sa altar sang langit. Agod nga kami nga nagaambit sang lawas kag dugo sang imo anak diri sa sining altar, mapuno sang tanan nga grasya kag bendisyon nga langitnon. O Ginoo, dumdumang imo mga alagad nga napatinan sang pagtuo, naguna na sa amon kag nagapahuway sa pagkidait, nga amon karon ginapangamuyuan. Ihatag sa ila kag sa tanan nga nagapakuway kay Kristo ang duog sang kasulhay, sang kapawa kag sang pagkidait. Para man sa amon kaugalingon nga nagapangayo nga imo paupdon sa katilingban sa mga santos apostoles kag martires, Juan Bautista, Esteban, Matias kag Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad kag Perpetua, Agueda, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, kag sa tanan nga mga santos. Pasudlaman kami nga mga makasasala, hindi tungod sang amon pahanungdan, kundi suno sa imo kaluoy kag pagkigugma. Hindi pagdumdumang amon mga kakulangan, kundi patawarang amon mga sala, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Paagi sa iya, nagapadayon ikaw amay sa pagtugas ng tanan nga mga butang nga maayo. Imo ina ginapasantos, ginabuki, ginabendisyonan, kag ginakatag sa amon. Paagi sa iya, upod sa iya kag dira sa iya, ginakatag sa imo Dios sa may nga makagagakom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan.
tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, mga muyo kitas may dako nga pagsalig so na siya gintudlo sa aton tanan. Amay namon, yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling ang ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Luwason mo kami Ginoo sa tanan niya kalautan, hatagi kami sing pagidait sa mun mainadlaw, buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala, kag paligo na kami sa tanan nga mapalaligban, samtang nagapaabot kami sang bulakan nga adlaw. Aamon ginalauman nga magapakita sa Jesucristo nga amon manluluwas. Kay imo ang ginharian, ang gahom kag ang himaya sa mga tuig sa mga katuigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw ni siling sa imong mga apostoles, ang pagidayat ginabiling ko sa inyo, ang akon pagidayat kinakatag ko sa inyo, di pagtamda nga amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imong Santa Iglesia, kag suno sa imong ginsiling, hatagi sa sing pagidayat kag paghiusa, ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagidayat sang Ginoo ya hapon sa inyo, Kag yara man sa imo. magatagay kamo sing paghidait. Yari ang Cordero San Diyos nga nagawala sa masala sa kalibutan, bulakan ang ginaagda sa paninghapon sang Cordero. Ginoo, dili ako tapos nga magsulod ka sa akon puloy-an, apang imit lang lamang ang isa ka pulong kag magaayo ang akon kalag. Jesus, ang ginapay ng buhay binaspasan, hinatig inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at magsasalong walang hanggan. Basbasan ang buhay naging handog, naway matulad sa pag-aalay mo. Buhay na naanang lubos sa mundo, sa pag-ibig ay kapos. Ikaw, Jesus, ang ginapay ng buhay binaspasan, hinatig inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Marapatin sa kapwa maging
Kusang tinapay ng buhay binasbasan, di natin inialay. Buhay na ganapang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. At pagsasalong walang Mangamuyo kita, o Ginoo pamatingamon pangamuyo, hagod nining balaan nga pagbayluhanay sa mga dulot sa diin kami naluwas, magbulig samon sa sininga kinabuhi, kag madangat samon sang kalipay nga dayon, ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo ngamon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyaraman sa imo. kag bendisyonan kamo sa Diyos nga makagagahom sa tanan, hamaya na kay Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa pagidait, aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya. Sa unugon, hininga adlaw kay ang Ginoo, natunaban haw, magkalipay maghiling ug yaw, magambas ang mga pagdayaw. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa ulugon, hininga adlaw kay ang Ginoo, natunaban haw, makalipay makiling ug yaw, makambas ang